Hello, mga kabukid, this is Bukidman Ilonggo. Ari kita subong sa San Rafael, Iloilo. Ang sa likod ko nga view, makita nyo, amo na aton sakaon karon. Pero antes kita magsaka, mapa-picture kita anay diri sa signage sang San Rafael. Kag diri, amo ni nga lugar, mapriska kag malayo sa polusyon. Kita nyo ang bukid karon, kag amo ni ang isa sa highlight diri nga ginakadtuan sa norte nga bahin sang Iloilo. Gani, kadtuon naton kag sakaon ang gamay nga bukid diri sa kilid sang dalan. Bayad? Tagpila ang bayad? Oo, kanami. Ito magbayad, sir. May bayad, tagpila? 10, tag-20 lang ang entrance. Tapos, dapat social distancing, kag wear of face mask. Wow, social distancing. Social distancing, observe daw. Okay, sir. Tapos, taga, amo na di ang ano, kay outdoor siya, pero may mask ka. Diba? Kanami sang ila nga bukid. Hi! Mga kapoy, gali mag-hiking diri. Do entry na. Oh, may mga ano pa ni siya, may mga, ini siya ginatawag nga, ano gani ni? Ang inano, ginakali ba sa muna? Kayos, kayos. This is one of the exotic food, but if you know how to cook, it's really good. Na, tapos diri, may spot. True love, you can find your true love here because there's a heart, heart. Oh, picture, picture. Picture. Picture ka po, de. Ako ma-picture daw sa inyo. Sa kalibutan. Kapanami sa aton nga exercise. Una nga spot diri, kanami sang view. Kag makita mo ang highway kag ang katahom sang palibot. Kag siyempre, hindi man kami mahilig mag-picture-picture. Amo na nga daw dugayan kami diri nga area. Kay gusto namon tanan nga view makuhaan gid. Sang Oo, naka-vlog. So, may ari diri siya nga kalan-an, ang tawag sini Paklibar Talabahan. Ah, si Rohan. Amo din talabahan nga ari sa babaw ka bukid. Wala sa Dabay man. Na. Talabahan, wala sa So, kung gutumon kamo kataklan sa level 1, Level 2. Level 1, may talabahan dire. Level 2. Ano, Paklibar Highland Nature Park Compound. So, may talabahan dire. So, mabakod kita. Pakaon ka, ma'am? Ang talaba, tag-50. Yes, may talaba, sir. Tag-60. Libre loke. Oh. Sige lang, kay ano lang, nakapanglalaba naman kami. Ah, okay. Sige, thank you. Sa talaba lang ina-offer dire. Talaba, banta, arroz caldo. Ano, ari sila. Ipakita ko lang sa inyo pricing, ha? Okay. So, ari nila pa, with rice 100, pecho with rice 110, liempo with rice 95, pantat 90, talaba 60, arroz caldo 40, o, di ba? Talaba, libre loke. Damo pa, sir. Damo pa di sila kuno, ano, mga pagkaon. Di ba? Thank you, sir. Welcome. Bukidman Ilonggo. Sige, sige. Thank you, thank you. Bukidman Ilonggo. Subscribe lang, lihog. Okay, sir. Sige, thank you. Ah, may mga balay-balay man di sila. Hindi ka overnight dire. Noy? Noy? Ito nga mo, pirmi. Uy, ito kanami, butterfly, oh. Oh, di, pa-picture ka to? Kaso kabudlay, alagyan, oh. May mga butterfly, butterfly, pwede kamo ka. Alagyan na to. Na-video na kamo. Ari diya sa akon yung view ya. Ara, ara. May mga kamaisan dito sa piyak nga, ano, nga area. Makita mo ang ano. O, sige, go. Dapat doon siya sa unahan, nakita lahat, oh. Para makita kamo. Oo, eh. Ano to? Moderate hike? Jogging. Wow! Lovebird. Oh, may mga lights din sila direct nga gina-provide kay para kung magdulom, ha? O, gani. Sa diin? Pa-picture ko dato sa imo to, ha? Sure. Imo lang, ano, sir. Sa subong, pakadto na kita sa pinaka-final spot kung sa diin makita na gid ang overview sang kabukiran kag ang karsada nga pakadto sa Barotac Viejo kag pakadto sa banwa sang San Rafael. Gani, mahulat-hulat kita anay kay kadamo gid ka pa-picture, kay pila-pila lang gid. Tapos na kami pa-picture dito sa, ano, sa babaw. So, padulhog na kami kay along the way, padalom, madamo pa sa mga papicturan kag makita mo nga nami sang view. Kag diri, preska gid ang hangin. So, kung wala pa kamo kakadto diri, try nyo nga kadtuan ini. Kay ini manami gid para sa family bonding kag paliwa-liwa, kung wala kamo obrahon sa inyo nga balay, updan ninyo ang barkada ninyo. Kag kung magutom kamo, may duha ka area diri nga pwede kamo kakaon kag makapahuway-huway. Tuuran, ang tanan gali mga kabutigan niya. Ginpili ko nga ikaw ang kalingan. Ginpili ko bisan masakit sa dughan. Apang sang ikaw nagpalapit, ang gugma ko sa imo liwat nga nagbalik. Nabatyagan ko nga wala ka gid sang luya. Nabatyagan ko sa mabugnaw mong halong. Ang pagpati ko tanan kamatuoran. Gali ang gugma mo lahom gid lang.